Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod, Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radio Philippines Standard Time 49 minutos nakaligas sa tak ng alas 4. Action Reports After Edition. Welcome na naman. Isa naman na di katuman ka pa ang kahaponanon sinotran Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa bugos nga kalibutan, yari kita sa Marso 24 tuwig 2021. Ikaduwa sa katapusan nga Miyerkules ang ikatatlo nga bulan sa nga tuig 2021. Sa masunod nga simana ginasiling amo na ang paggasugod sang pagpamalandong sang kalabanan nga mga tao, labi na sa mga Katoliko nga pareho ko ang mga santong adlaw. Okay lang, Aksyon Elmar, ang sulod na kay daw kahinay sa ato monitor. Okay lang, Aksyon na GM, okay lang. Okay lang, sulod ta. Sige. Ang santong adlaw, ti ang highlights na mga ka-aksyon. Ang pula nga numero kon pula nga petsa sa kalendaryo. Amo ng Webes kag Biyernes Santo. Kuntani amo ning adlaw mga ka-aksyon diri sa Pilipinas, partikular diri sa Negros Occidental. Damo sa mga tourist destination, beaches, mountain resorts, ang butata sa masamisang mga tao, sang mga bakasyonista bagon man sang Semana Santa, pero subong hindi ni masaksihan, hindi ni matabo. Bagon man sang halit o kontrahedya nga dalasang COVID-19. Ang mga tao subong nagapulo panilag na kung anong dapat kag anong hindi dapat nga pagahimuon. Bangod sa pagamat-amat naman problematic nga sitwasyon subong ho. Ang rason bangod sang sige-sige nga pagsaka sang kadamuon sang kasuraban sang COVID-19. O sa mga merkado publiko, sa mga banwa kag syudad,
Ang Aksyon Radio nagalanog dira kamusta kamo dira subong. Sa mga bumalakaw, dapat mangin matanda kamo sa pagpamalaklon. Matanda kamo sa pagpili sang preska. Nga balaklon kag sa mga manobaligya naman. Hindi man ninyo dapat sa nga pag-into no kontip lang hindi sa nga customer ha. Insakto lang. Ang mga kiluhan nyo na. Dapat insakto kag wala sang daya. Ang baligya dapat nga kasarangan lamang. Hindi dapat magpasobra sang presyo sa industry nga baligya. Ay base ka mong ireklamo sa ginatawag nga overpricing. Imbis negosyo. Ang gwa nyo sa ulihi. Tututikoy. Madulaan magkamuna customer. Okay lang Sonelmar. Ato sa ring audio solod ta okay lang. Ang porsa sige ya. Kaya medyo may na sa aton di. Okay lang. Alas 4:52. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano ang mga balita nga dapat nato sa ring pagkatutukan. Una kita samahin sang balita lokal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balay sang anay prinsipal, balay sang anay kapitan. Kag anunay opisyal sa grupo na tuwag hugpong ng pagbabago. Subject sang raid sa mga otoridad sa Banwa sa Manapla, Negros Occidental, kainasang aga. Ang nagpanguna sa operasyon, abong kapulisan sa Manapla PNP. Nagserve sila sang search sa warrant. Ang kaso sang subject kapag supak sa Akta Republika 10591 o kung illegal nga paghupot sang armas. Bawalasay kaya sang agapaw timbrano pa rin sa mga sityo Ulamhay 3. Barangay Punta Mesa, Banwa sa Manapla. Ang alam sa ring subject, Willie Libuon. Ang edad niya, 78 o 77 anyos na. Di makabig nga laon ini siguro kamanti single na butang dire sa record sang kapulisan. Residente sa maman nga lugar. Ang kapulisan ginopdan man sa iban pa mga unit sang otoridad. Ang search warrant, siyempre gipapanaog sang korte halin sa Silay City. Ang na-recover nga armas, isa ka Colt 45 caliber pistol, may 3 ka mga magazines kag 24 ka rounds sang bala. May isa pa ka Smith and Wesson 357 caliber revolver. May 5 ka mga bala nga way makalupok. May araman 2 ka mga improvised shotgun. Ang ginatawag nga sumpak. May 9 ka mga bala sang shotgun. Una sa balita, una sa aksyon. Ang iban pa mga tao diri sa Negros Occidental nga naghupot man sila nga pusel nga wala sa lisensya. Kamusta? Napiyara naton nga sa sulod sang pila ka adlaw na sining bulan sa Marso. Asod-asod ang mga pagpangdakop sa ato sa mga otoridad. Asa nga mga persona nga mayara sang pending nga mandamiento de arresto, mayara sa mga kaso, nagligad nga adlaw to dito sa may Banwa Sara Castillana, may narakpan man to angot man sa kaso nga pagsupak, sa paghupot man sa illegal nga pusil. Bayo man ay kay at least mahagan-hagan, hindi gimana sila maubos. Kamay ara ya wanted sa kamot sa mga otoridad nga tanda yang manago. Tanda iya mangita sa nga lugar nga hindi siya insigida matutulan sa mga nag-aayam sa iya nga mga otoridad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sumulod sa ba? Samtang Permits and Licensing Office nagpahanumdum nga tubtob na lamang sa Marso 30 yauno ang business one-stop shop. So mayara sang ginahingagaw pa dira. Aber hindi na pagpalabuton pang Marso 31, hingagawan nyo na.
kay ang permits and licensing nga talatapan tubtob na lamang sa Marso 31 ang ila sa ginatawag ang business one-stop shop. Kasi kung walang puwasan ka mo sa mabulaya naman ka mo, hala ka parik-parik. Di magsaling kita one-stop shop sa silang isa lang ka lugar, dara mo pwede maproseso ang tarang di mga luyag i-proseso. Ano pa kiniba sa rin kabalita mga local chief executives sa Pilipinas nga ginpadalaan sang show cause order sang DILG 5 na ang ginhalinan sa di bangod sa pagpapakuna bisan pa nga hindi kuntani anay bangod na may pagsulundan ng gobyerno nga dapat sundon ang yara sa priority list diri sa Negros Occidental. Ang unang chief akong local chief executive nga nagpaturok sang Sinovac nga bakuna amo si Escalante City Mayor Bibo Yap. Pero sa listahan nga ginpagwa sa 5 ka mga ginpadalaan sang sininga mando ang ngalan ni Yap wala pa malakip. Basi dason pa niya nga lista nga landa ara na malakip na ngalan ni Mayor Yap. Ang show cause order nagamando nga dapat ini nga mga opisyal magpathag kung anong ila sa nga rason nga ilagin supak ang protocol sa gobyerno kung pagpangbakuna kontra COVID-19 ang istoryahan. Isama ni kasahi sang nagari nagumo nga sahi sa sitwasyon ni alaban-laban ti kulang sa koordinasyon laban-laban ang magiging rason daw. Pero ang inisyal nga pathag sang sila mga alkalde nga nagpabakuna na una, ginihimo na lini para maingganyo ang mga pumuluyo nga magsunod man pabakuna. Tiyaw galing mayara sang mando ang gobyerno nasyonal, mayara sang dapat sundon, tiyang gwa sila maka-aksyon, tiway ginarespetare ang mga yara sa gobyerno nasyonal. Ang DOH nagsiling nga ang yara lang sa listahan amo lang anay ang unahon. Dangod ba siya mapektuhan ang supply sang COVID-19 vaccines nga manog-abot pa diri sa Pilipinas? Mayara sa listahan to ginpagawang gobyerno nasyonal mo. May A1, A2, A3, A4. Di subong ara pa lang ang pabakuna sa A1 kag A2. Ang A1 kag A2 way pa na malakip ang ini mga mayors niho. Ara sila nalakip sa A4. Way pa gani A3 mo. A1 kag A2 pa lang. Ano ba lang nasaad sa priority list? Sinong dapat nga unahon? Dugay-dugay bala dayon ta kung ano gid ang ara sa listahan para nga at least masabat man ang palabonggatanon sa kalabanan kung sino gid ang dapat unahon bakunahan nga ara sa listahan. Ang mga tawo nga ultimo or civilian diin nalakip nga priority list. Dugay-dugay lang. Samtang balita nga laban-laban, bawi-bawi, lain subong lain buwas. Ang pulisya sang gobyerno nasyonal angot sa mga pagsulundan sa kampanya kontra COVID-19. Nagpagumon sa pensar sa mga LGUs labi na diri sa Negros Occidental. Ang pagdamo sang kaso ginabasol sa sala nga pulisya sang gobyerno. Ano man may magsig-magsig, mayara sang tagsa-tagsa ka mga ideya mo, inisyatibo, ang mga nagabugos sang siring National Interagency Task Force bala, NIATF. Kaya ni sila nag-listoryahanay. Kay may mga pagsulundan, mga kaaksyon nga lain subong lain buwas. Di ginabasol sa sala nga pulisa sang gobyerno, kinagobyerno nga hindi diri sa lokal, kundi gobyerno dito sa nasyonal. Ginatawag nga frustration. Paglingin sa ulo, reactionary policy. Hindi maintindihan nga pagsulundan. Pinalamang ini ka mga tinagaho nga binuyan kainan ni Provincial Administrator Attorney Diaz
Sa interview sa mga katapusang media, si Diaz isa sa mga nagpanguna sa Sinapol nga ginhimo subong ginpatigayon subong lamang nga hapon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial para istoryahan ining panibag-o naman nga travel restrictions ang status subong sa pagpangbakuna kag supply sa makuna diri sa Negros Occidental. Namunuhan pa to kay ni Diaz nga ang ginhimo bala nga simulation exercise nagligad sa Banwa sa Murcia, Marso 12 ito. Sila ni Diaz, ano man, daw ito pulos baya nga man. Kay damo pa ito nag-inabot ng mga volunteers ikumparar sa kanamuon sa mga nag-inabot nga bakuna. Si Diaz may panawagan sa gobyerno kung pwede ang mga hindi maintindihan kag tuman kaburon kag gumon nga pulisa pwede bawion na lang na. Pwede nga ilisa na. Kung may mo palang itugyan na lang sa tagsa ka mga LGUs ang pag-implementar sang kaugalingon nga protocols, parehas ang protocols nagliligad nga tuig nga pag-abot diri sa mga travelers i-swab test kag i-quarantine. Kaya man sunod kay Diaz maka-aksyon na pamatud-an nga epektibo ini. Nagpanabo na kuntani ini sa aktibo nga kaso. Pero bangod sa kung sa mga dalan pa nga mga ka-aksyon, lubak-lubak, buklod-buklod nga pulisa, sang gobyerno subong, ang kaso imbes nga magdubo, bumutsyog, karon lapit naman 300 ho, ang mga kaso diri sa Negros Occidental. Ang intuto nga palayag ni Diaz, pabatian ta malaki importante man nga ining palayag mga ka-aksyon, dapat makalabot ni dito sa mga taos babaw sa gobyerno nasyonal, partikular sa NIATF. Plus kung anong panawagan sa gobyerno ina kon pamatian sang dito sa babaw ay basi kon pati ang mga taong ato dito sa babaw bla daw ginaarikis naman sang halag ka panumdum kag politik kung anong pinakamaayo nga himuon. Ang gintukod nga NIATF, di ba subong among sentro ni isang kontrobersiya, may pila ka mga senador nga nagasinggitan na nga ining dulaon na, i-abolish na, kag ang nagabugos dira ilisan, pero Malacanang subong lamang adlaw, nanindugan. Hindi, no. Hindi pagdulaon ang NIATF. Ano ba lang bot sa lingon sari? Ang penitensya sa mga tao, sige-sige, sobra pa sa penitensya sa mga tao sa kada kwaresma? Ano ba lang dangatan siniman? Kabay pang may positibo lamang ang resulta. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa balita nasyonal, pagpasaka sa sweldo, pinaka-importante nga isyu nga ginapahatagan solusyon sa administrasyon ni Presidente Duterte. Saka ba ng sweldo ay galing pulis kag militar, di ba? Tantanda man si Presidente Duterte nga man konway ang pulis ka militar, maglain buot ang pulis ka militar. Kung ikaw Presidente, kulbaan ka ba na hindi bla? Amo ang puwersa mo. Man ikaw ang pinaka-chief, pinaka-pamuno sang tanan nga mga law enforcement agency sa Pilipinas, pulis, militar. Iban pagid nga mga unit sa law enforcement, taas man kayo pasakaan man sweldo nila. Pero hindi man gurot tanan, ang reklamo ni tiwai ni malaki sa sakay sweldo. Samtang Manny Pacquiao, ginadoso ang 335 bilyones pesos nga stimulus package bill. Questionon naman isa ni Senador Franklin Drilon daw. Englishan sa ni Franklin Drilon. Sang question kapabangkot nga dalom-dalom. Hasta sa ginatuwag konstitusyon. Kaya siyempre si Manny Pacquiao pala lamang nakatuig bilang senador. Pati ang tatlo ka mga abogados kilid ni Manny Pacquiao hindi man ka-explicar mo. Ato ba lang sa isyo sa sports industry bla to? Sports industry. Matukod do sang nato komisyon na angot sa sports. Ipaidalom sa office of the president. Kataas to kilay ni Drilon pamangkot kay Manny Pacquiao mo. Pamangkot sa Manny Pacquiao na urungan sa Manny Pacquiao
Tatlo ka abogado go text ya. Si Manny Pacquiao, yaman ka explicar mo. Sige lang Alas 5:06, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ibalawang tarang pulso sa sunod sa Bacolod Observation Report sa ato sa Riga Patrol. Sa sarigid nga mga teriyon, partikularmente ang dalagan sa trapiko. Sa patrol with Action Eden Abuso. Basta Wednesday, Action Eden. Action Eden, mayang hapon, please come in. Happy Wednesday! Good afternoon, Action Mark. Sa tanan sining naton nga mga ka-aksyon nga matulutawhay ang kalibot subong sa syudad sa Bacolod. Alas 5 Action Mark, pero ti ang sana gyapon sa palibot no kay ti alas 5:55 pa ya magatunod ang adlaw, pero ti damo na sa aton sining mga ka-aksyon nga nagamat-amat naman puli hingagaw Action Mark para makapahuway-huway man sa bilong nga adlaw nila nga pagtrabaho. Diri sa syudad sa Bacolod Action Mar, expected niya as always amo ning inoras nga may ara sa nga moderate nga pagdalagan sa moderate to heavy Action Mar no dalagan sa trapiko ang pila ka dalanon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, pero hindi gid man tanan Action Mar kay ti ang iban ara naman nakapwesto iya naka standby o kung naka parking sa mga malls diri sa syudad sa Bacolod kay ti ang iban nagapabugnaw kagang iban nagapaliwaliwa Action Mar kaga ang mindsetting bala sang iban nga karon lang kumapuli kay subong nga inoras medyo traffic pa, pero ti daw subong Action Mar hindi man gid siling mahambal mo gid nga super traffic gid ang syudad sang Bacolod, pero ti may ara gid man sang mga mahinay lang nga lakat sang trapiko, especially sa bahin sang Lacson Street Action Mar subong man sa Dalan Araneta, pero ti kuan man lang sa gihapon hindi gid man mag-init ang ulo mo sa paglabay-labay mo sa sining mga dalanon Action Mar no kay wala man nagadugay gid ang dalagan sa trapiko, pero may ara lang Action Mar nga ang iban nga mga traffic lights naka-off, pero may ara man sang assistance gikan sa aton sining nga mga traffic enforcers dira sa bahin man sang Lopez East Circumferential Road Action Mar, lapos na dito sa bahin sang tugtog na dito sa may barangay Takuling Action Mar Mansilingan area kag Takuling area Alihis area Action Mar subong man mahuyang laman Action Mar ang dalagan sa trapiko sa Locsin Street subong man sa Herna Street Action Mar no. Usually dira bala sa mga dalan Luzuriaga, dalan Locsin may medyo pag bulubugat man hindi magit sila super bugat kita siya moderate lang butanta moderate dalagan sang trapiko bangod man kis sa mga naka-parking bala sa igad sang dalan imbis nga duha pa kasalakyan na makalabay sa lane nga going south aber going north naga-single na lang Action Mar bangod man sa mga naga-parking sigad sang dalan ti ayawan magkisa kasaway ang aton sini nga mga traffic enforcers kiti do ginalita-lita lang man sila kung wala sa may nagabantay bisan hindi pwede ka parking nagahingagaw gid parking ang pila man Action Mar kadalanan diri sa palibot sang syudad nagahinay man ang dalagan sang trapiko bangod nga may mga tricycle, may mga tricycad nga nagapatunga man Action Mar, nag-intra man sa biyahe sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Bacolod. That's why tinagalo adjust man ang aton sa mga pribado nga salakyan, di pasahero nga salakyan para hindi man sila masagairan. Pero na-notice man nato Action Mar ang mga tao nagalinakap ti ara nagid man ang pagsuksok sang face mask kay face shield, pero same thing sa gihapon sa bahin abi sang New Government Center hindi gid gyapon masaway, hindi gid gyapon malikawan Action Mar ang pagdamo sang tao, especially sa sining mga inoras mga naga-ulo exercise, may mga naga-walking, naga-jogging, may naga-zumba kag may mga naga-ulo tambay Action Mar, mga magpamilya, may dala pa nga mga kabataan ti ang iban is
nagakalipat nga magsuksok gid sa face mask kag face shield all the time. Ti dapat mangin mabinantayon kita kag ti kung wala ka malang balakis kung aware ka gid or gusto man mangin aware ang kaupod mo man dira no, hindi ka man silingid nga magpanita gid. So ayon mo lang, i-remind mo lang nga magsuksok gid sang face mask kag face shield. Iti subong nga adlaw daan Action Mar sa bugos nga Western Visayas, 71 iya ang na-record naman nga panibago nga kaso sa COVID-19. Sa Bacolod City, 19 kabilog Action Mar. Samtang sa Negros Occidental, 18 naman Action Mar. Kabalo naman kita nga do gulpi ni ang pagsaka man siyang kaso sang COVID-19 kag nililigan inadlaw nagambal man ang aton sining health authorities nga posible may mga double digit gyapon nga ma-record sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kay mangpisahan na Action Mar nga may magpositibo dira naman na dayon ang sunod-sunod kaya nagapatigayon man sang contact tracing nga ginatawag. Hindi mo man mapunggan kay Action Mar no, padayon lang sige hapon man niyang pagpuli sa mga LSI, ROF, OFWs kag may mga apor padayon Action Mar. Pero kabalo naman kita kag nabatian taman ang pangabay sa aton sini nga mga health officials. Hindi lang malapag-intrahan sa mga peke nga RT-PCR tests ang pagsulod din nila kag ang pagpasa ila requirements kay ni panghalip na ginaiya ang tawag imbis nga mangin maprotektahan niya ang iya kaugalingon ang iya pamilya kag ang iya nga kadtuan di Action Mar tis mas makahalip pa siya no kay ti ang iba nagasalik Action Mar mo kag ang mindsetting bala sa ibang nga tawo nga pati kana ang iba wala gyapon nagapati nga may COVID-19 pandemic Action Mar so then ang iban Action Mar kabalo akon pilang preso sa isa ka peke nga negative RT-PCR test. Tagpila na? 900. Tagpila? Tag 900. Abo, grabe. Oo, 900. Dahil nagpa-check up dito, kag ginresitahan. Waya man to, waya man nila to, yung palabot sa kalibo. Gin 900 lang nila. Wala mo na sa, ang fake nga, damo na takoy boundary sa Negros Occidental eh. Tag 900, isa ka paned, aksonidin, na mo na ka grabe sang pagpamintahas ang pila ka mga utod ta sa saning sitwasyon ng subong. Tikabay pa ang mga nagapanukot sang 900 nangin mapag-on ng inyo pagpangabuhi. Kaya nang inmanggaranon nga mo sa inyo opisyo nga panginto. Kanti mismo Action Mar ang mga nagapahimo iya sang peke yang RT-PCR test na ang ending mag-positive sila gali do kalaway man nga malunti do karma kay kung magpositibo do sila Action Mar di lang sila yung kagalingon nila apektado ang ila pamilya ang ila tunga mga naistorya kag apektado gid Action Mar ang bugos nga komunidad bangod nga kabalo naman kita nga kahapos niya maglapta sang virus ang iban daan kabudlay ang iban kay nagapalipat-lipat ang iban miskan usually Action Mar makita tabi sagwa lang yung dalan mo maglakat-lakat isa nagasuksok din man sang face mask face shield pero sa mga inner barangays Action Mar wala man lang nagasuksok sang face mask kag face shield pero amo lang man gyapon nga magsige da ka panaway diri sa may mga mayor gadalan sa mga obvious gid Action Mar mga public places kagati pero paglambot sila barangay sila to mga eskinita wala lang man gyapon nagasuksok sang face mask kaya mo lang man gyapon kaya ting punto sang iban kanogon sang face mask kay pagkatapos paggamit mo kuha ka naman bago magamit ka naman pero kung paminsaron mas nogon ang imo oras nga mag positive ka dira mausay ka sa tiyempo mo sa quarantine facility dugangan pa nga ikaw lang da isa tido mabuang ka nga ikaw lang da isa unlike ya kung ari ka sagwa naga-follow ka lang sang health and safety protocol wala gid sang problema kay subong Action Mar amo pa lang na ang mahimo tamo kay knowing pagid subong nga ginaparecall sang National Action Mar ang mga bakuna nga wala pa nagamit kay na paminsaran nila nga unahon na lang to ang sa Metro Manila Action Mar nga mo to nagdamo gid positibo kag didto gid nang do kumbaga
point of origin gid wala action mar from kung di nagahalin ang mga tawo nga mapuli sa tagsa nila ka mga probinsya sa tagsa ka mga rehiyon, especially mga OFWs ni Abi action mar dito na nagasundo sa una antes magpauli man. So tido na paminsaran guro sila nga doon na ako sa Metro Manila. Pero do ulihin na bala ang tanan action mar actually kung makita naton sa mga newsman damo na sang mga senador nga naghambal nga wala na ni wala na ni pulo sa National IATF. Ni duga pinagusto ti ang balila to kumaga sa computer action mar reformat nila. Kaya base do wala na sila nagasinantuan. Alas 5:16, Action Radio Philippines Standard Time. Nagpamati kamo sa report sa ato sa ringa patrol with Action Eden Aboso. Dugang sa ringa mga observation sa sining sitwasyon or senaryo subong sa kampanya sa ato sa ringa gobyerno. No? Why sa may mahimo kay banti may ginpagawa ng Malacanang statement kasi niya hindi na hindi sila pa ako na panawagan sa pinasari ka mga opisyal or grupo nga dapat i-abolish ang NIATF. Kundi nyo pag i-abolish, dapat sabto nyo man para mangutanon sa publiko. Kag dapat may mapatsagan ng publiko nga may biyura ang inyo sa mga ginabando nga mga protocol sa aksyon ni Den. Insakto gin ina action mar habang mo yati hindi man tanan action mar nakatutok gid sa balita mo kisa bala mabasula ng aton sining mga local authorities ay naano naman ning ginapatuman nila may amo naman ni tapos pagkabos amo naman to pero we understand action mar nga naga-follow lang kita tanan sang guidelines man sang National IATF. So dapat ang guidelines i-reformat kung sa mga computer pa. Oo. Hindi hanap ang tao action mar nga naging mo. Hindi pwede. Ako sa mga tao change oil. Yan. Pero may nakakita. Viral man sa mong change all na, no? Oo, amot yan. Ito, sino na maka-explicar sa akon? Si Action GM, sigurado ko maka-explicar sa akon sa change oil. Kaya permi na siya nagapa-change oil mo. Oo. Sige. Pero anyway, Action Mar, muna, ang mahimo ta na lang Action Mar, mahulap na lang kita, kag mag-implement naman, kag kon kita sa media, mahulap nan kita, kag mag-explicar naman. Kisa, kita pang malain, kay lain ang palayag ta subong nga adlaw, abi i-post, lain naman pagkabuas. Pero di sa aton siniwag action naga-follow lang kita tanan sa mga pagbag-o-bag-o man sang ginapatuman sang aton sini nga mga authorities, especially dito man sa national. Sa aton siniwag action pagsuksok lang yung yapon sang face mask ag face shield samtang wala pa kita tanan na bakunahan man sa COVID-19 vaccine kag ara sa gihapon sa aton palibot ining COVID-19. Para naman sa complete nga management, sining nga liver detox, Talin sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kinangabahin gindulong masaton sa kaluwan sang D3 Bayo ang pinakabago kagarantisado nga epektibo pa nga pangontra sa kagaw nga nagahalit. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give. Okay, sa ato sa live stream, Joe Chris, Giko Lifuerte, watching from Barangay Granada. Noel Amar, tamiyaw ko lang friend ko si Vanessa Mayo sa Minnesota, America. Alex Montesa, tapos na ko sa Marlonda sa One Stop Shop. Antikina Roth Sumiwan. Good afternoon, sir. Nga noman talakabla sos station da sa Bacolod kung ano sa Manila sunod duran bala sila tapos maghambal sila tapos na ang mga nurse tapos bakuna tapos COVID naman ano na balagulo na utak sang tao wala epic vaccine how tamiyaw ko ako sa nga utod nga si Perla Derla dara sa Barangay Estefania hambal ni Noel Amar. Mel Surita Ferrer, good afternoon. Si Milil Oligo, good afternoon. Live ko dari Mr. Milili or Milil Oligo. Musta dang Barangay Tangob? Okay pa? Sitwasyon na okay pa? Oh. Emma Alcuala Kelstrom watching from Sweden. Alexa Fuentes listening and watching. Amal ni Noel Amar, great ko lang. Utod ko nga si Mickey Amar, kag family Grandeza. Sila ni Ami, and Susan, especially kay Toto Sam, sa Barangay Bansilingan. Araman si Maria Ku, may hapon sa Marlon. Maria Teresa Hofilin, good afternoon. Alex Torres, oy, Toto Alex, sabi ko ta, Alex Torres, kabaritorman. Ato sa nga batchmate. Noel Amar, sharing and likes, Dan, Sir Marlon, salamat. Melvin Peñafiel, good, Amalia. Ganit ko akong friend sa Marlon nga si Boyd Chulingo dara sa may Barangay Madalagan, Noel Amar. Maria Teresa Hofilinya, hi, hello. Okay, approve. Angela Liarte gayon dato. Aksyon na Marlon, monitor ko niya sa programo Bangga Tutong Barangay Filesa. Araman si Angela Liarte gayon dato listening. Evan Boyser, likes and share. Salamat. April Orsabia Samasbate, mayong hapon. Si Maria Ku. Okay. Rome Agsam, good afternoon. Ambal ni Alex Montesa, insakto na sa Marlon, change oil daw sa lakyan. Oh. Gati na how mga video subong sa social media ngo sa change oil. Bisan ang video nga nagligad pa nga 2015 nga ginbuhi nila. Na babae lang nga ginaguramos ang lalaking banay. Kaya nagpa-change oil ko, no? Oh. Imbong Diocampo, mayong hapon. Oy, taga-bago ni si Imbong Diocampo. Alas 5:24, salamat, balikan ta naman ibang Dugay. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagaang pilihan Padayon Aksyon radyo
Radyo. Pagkulong nun kag Negros Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon
sa aksyon! Madamo sa mga local government units sa kon na LGUs mga kaaksyon ang nagalingog ngog pinsar kag ulos bong. Sa siling ginasiling nila pamagabag-o nga roles o kon pagsulundan sang gobyerno nasyonal, partikular ining ginapanawagan sang pila ka mga grupo, kapila ka mga senador nga National Interagency Task Force o kon NIATF nga i-abolish. Tidre sa Negros Occidental, ang Negros Occidental isa sang nag-supler sang siling daw hindi kon kaisa maintindihan nga pagsulundan kay man kun ari kadis dalom sa local mga kaaksyon di man sila pwede nga maka-mato-mato patuman sang ila sa kaugalingon nga protocol sa kon mga pagsulundan kun hindi pagbabalon ang national kag regional nga talatapan. Una sa balita, una sa aksyon! Di pabalon mo na ito kag mangayo ka to sang approval sila. Kung mayara ka naman sang luyag nga iayon pangabayon kag mag-implement ikaw sang mag-implement direct lokal sang separate nila nga protocol, kinalaman sila nga magpadala sa sulat dito. Maulat ka pa sang kung gisagalabutan pagariatag binulan antes madesisyonan kag kung hindi mo gani pag i-follow up to kung kisa malipatan pa. Nagligad ko din na pagwa ang IATF sang Resolution 101. Subong may pag-unaman, Resolution 104. Ang Resolution 101, amo to mga kaaksyon ang resolution nga nagadula na bilang mandatory o kunway na naga-obligar sa mga travelers, sa mga nagapauli sa kaprobinsyahanan nga magpa-swab test kag magpa-quarantine sa simple nga sugulanong ti pwede sila makadiritso sa puli sila sa nga balay. Tidari sa Negros Occidental, natabuan nga imbes nga magnubo ang kaso, kamatamat ya balik saka o kanabuon sang kaso sang COVID-19, active cases, tinag-ayo tuya ang provincial government pagay sa Governor Bong Lacson, kung pwede, ma-set kami sang tatlo ka mga kondisyones nga dapat, or requirements nga dapat i-comply sa mga travelers nga magasulod diri sa amon kay nagadamo ang kaso naman sa COVID-19 kay ang kalabanan na ginapasibangdan to ang mga nagabalik diri nga mga LSIs. Hindi naman ganing iban makabig LSIs mo, hindi naman sila makabig locally stranded individuals mo. Amo rin sila nagpadamo, no? Galing kay subong medyo naglala pa gid ang sitwasyon kay magluwas sa LSIs may mga local transmission na, may mga pagbalik ng sang paglaton-laton diri sa lokal mga kaaksyon. Te ang provincial government nagpadala man sang ayo dito sa babaw sa travel moratorium sa mga travelers halin sa Manila kag Cebu. Kaling kay way pa naman sang desisyon ang National IATF pero gina sigahom nga hindi naman ito maprobahan, kaya wag gani maprobahan ang una magpadala sa Iloilo, say man ito ila sa ayo nga travel moratorium man. O, subong may resolution number 104 naman. Nung agin issue gin pagwa, ang ato sa nga National IATF. Galibog pinsar subong sa mga tao nga may dako nga papel sa kampanya kontra COVID-19 diri sa Negros Occidental, labi na sa ginatawag nga travel protocol. Tiambal ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, kung pwede kung tani balik ba na sa LGU, no? Ang puder nga maka patuman sang kaugalingon nga protocol, pareho sa natabo nagligan nga tuig. No nga ang mag-abot diri magpuli diri sa Negros Occidental, diri mapakwa swab, diri mapakwa RT-PCR test, kambal ni Diaz ti free man libre ni, pati sa pagpa-quarantine nila, ang facility libre, hasta nga magwa ang negative result, para ma-sure gid nga pagpuli nila sila sa balay, negative sila, hilway lawas nila, maluwas kag hilway man ang miyembro sa ila sa di pamilya. Kaya mo ning natabo hambal ni Diaz nagligad nga tuig, nga naglabot sa 58 na lamang ang COVID-19 active cases, napamatud-an na Balda Diaz nga
epektibo ni nga pulisa nga gan-implementar diri sa lokal. Ti amot lang kung mayara sang panibag-o nga ayo nga ato sa di provincial government naman angot sa dito sa babaw. No kay hindi ba lang Negros Occidental ang nagaproblema angot sa mo kadamo-damo sa mga probinsya man ang maamo man na eksperyensyahan nila labi na sa mga probinsya nga bumutsog man ang kadamoon sang COVID-19 active cases. Yari si Provincial Administrator Attorney Diaz. Nami tani kung aggressive kagdungan ang aton nga pag-vaccinate, no? That's why even in the very beginning siningkusagay kita practice or simulation damo-damo vaccine maabot, pero susubong why man tupulos ang practice ta kay titag tulo-tulo man lang kulang pagani sa aton tanan ng damo pa volunteers sa vaccine mo. It's a sad situation, how we wish it would be better tani, no? In fact, when Resolution 101 was imposed, we already knew na maglalain sila bayad sa ila RT-PCR kag fair at the same time. Ang gusto sa probinsya, libriyon ka mo mag-abot di. Diri ka mo pa test. Waay na ka mo papilis ya, halin pa sang una. Waay na ta sa may gina-request nga mga travel authority, pass or whatever is that, medical certificate. Waay tayo may gina-request sila. Ang ginaayo ta lang pag-abot nyo di, paswab ka mo, and then pa-quarantine until magwa ang test results nyo. Tahom sa aton sistema, barato para sa tanan nga pumuluyo. Waay risgo sa sulod di sa aton sa probinsya. Nga medyo na sanitize na tadi kag nasala na tadi sa mga COVID, sinong positive, sinong negative na sala, damo na ta test mo. Then all of a sudden comes Resolution 101 of the NIATF which generalizes everything. Hindi ka na pwede ka swab. Hindi ka na pwede ka test mga abot. May molecular lab ta. That is our number one weapon in identifying and isolating sa mga tao. Hindi ta mausar subong. How absurd is that? Number two, may quarantine kita subong. Ting quarantine ta wala tao except sa mag-volunteer. So how absurd is that? Now sa nagdako na tuya ang kaso sa Manila, kambal naman ng DILG nga padakuon yung inyong quarantine for mild cases. Ano niya? Reactionary niya katama nga mga policy. We have a system that works. It should be respected. It should be maintained. And it's for the good of all travelers coming in and out of Negros Occidental. Sa una katawhay, subong may espas, hindi katulog staff ta. Ang aton nga mga pumuluyo nga gusto mag-travel pa kadto di, iawan man follow-up sang espas nilang approval. Sa una kapos, si Philippine Airlines, tigaan niya lang kami sang iyang listahan, sang iyang mga pasayro, pang send namon sa LGU, kabalo sila nga may maabot sila nga tag 20 katao, tigaan namon sila sang authority or certificate of acceptance. Ari na di dayon. Wala sang gamo. Subong naglingin ang ulo ta. And now, all of a sudden, mambal nga wala sa may mabiyahe alin sa Manila, pakadto di. Ti ato na sala. Ang aton nga ginahambal sa airlines alin sa una mo ning basta calibrated lang ang aton nga flight. Calibrated lang ang pagpasulod sang tao di sa sulod sang Negros. Masustainer ta niya. Nga wala infeksyon nga ganapta sa sulod diri. Because screen ta sila at the very start nga pagtapak pa lang nila sa Negros, gina-screen ta sila, ginasala ta ang infected. For 8 months, nag-reduce na nga tag-zero na mga LGU nga mga active cases. Bilog nga probinsya, 50 plus. And then all of a sudden, isla ng rules. And then now comes tag-300 na sa subong ang active cases ta. Sala na sang LGU. And then kung ang ilyong nga mga tickets da makancel, sala man na naton gyapon diri. You know, we have been protecting the travelers. We have been protecting the airlines. Nasigi-sigi ni sila dapat. But hindi naman nga reckless. Some of them compare Governor Bong to another governor sa piyak naman nga region. Nga mas mayo pa to kay isog to. Wala to yung kapangayo. Anything. Ginapasulod lang tanan. Ti anong cases to subungaw? Balda man to. Ang aton diya, nagwa na amat-amat ang aton nga mga pumuluy. Ubra na nga wala sang hadlok. Amat-amat na tani nga ang aton ekonomiya nagsugod na. Then isla naman ang aton rules. So, amo ni natabo subong. Medyo bawi ay unimpeded. Hala, dugay-dugay 1 week after
close. Di kay sino na polisiya, iya na sa probinsya. Hindi. Ang amon tani iya nga polisiya, halin sa una, sige-sige lang tayo papuli diri sa aton nga mga pumuluyo. Kami matest, kami makwarantin. Wala gasto ang tanan nga pumuluyo. Subong magastuhan sila magpatest sa Manila. And now that these cases are increasing sa aton probinsya, makita tagid nga sala gid ang ilang polisiya. Tani sila mismo magbawi na sila nga polisiya kag i-allow nila yang aton nga mga local governments nga mag-implementar sa ilang protocol. Kay effective man yang aton protocol sa local. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay, sa ato sa ring live stream, hinga gawon talang kay kulang ato sa ring oras. Ano? Sa live stream, sa mga nagpadala sang dukan nila sa ring mensahe, Ronnie T. Mananghaya, good evening. Bacolod watching from Hope of Saudi Arabia. Halonggid kay nagadamo naman sila na. Okay. Kent Bolak Juanes, monitor lang kami sa barangay Handabanan. Evelyn Pomosero, mayong hapon Action Marlon, stay safe. Watching from Lower Bicotan, Taguig City. All right, thank you. Pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, samsan anong ang kahintangan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Una sa aksyon! Balikantang ato sa nga patrol with Action Eden Aboso Itali sang natipon nga balita sa nga mga tanion. Action Eden sa balik nga report please kamin. Bigayan sa minor reshuffling ang Negros Occidental Police Provincial Office sa tatlo ka mga police stations sa probinsya. Epektibo lamang sa 24. Magapungko na bilang bago nga Chief of Police ang Isabela Municipal Station, si Captain Ryan Villasario. Ginbuslan sini si Captain Joseph Partidas. Pagabuslan naman ni Captain Ron Beryl Nigo, si Captain Ramel Bustamante sa Castellano Municipal Police Station. Si Captain Eugene Tolentino naman ang bagong officer in charge sa Don Salvador Benedicto Municipal Police Station. Matapos ginbuslan sini si Lieutenant Ignacio Javier. Nabaluan Sanday Partidas, Bustamante kag Javier ang temporaryong ipahamtang sa Provincial Personnel Holding Accounting Unit. Sa ato naman sini nga mga kaaksyon ang ininga balita ang dulong sa inyo sa Santon Plus Gold. Kaya ang Santon Plus Gold mas pa-improve kag mas epektibo na kung mayara ini sa extracted nga mangustin, malunggay, amargos o garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higgo nga dugo, hyper balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radio. Oy sa mga nagapangitan naman sang herbal supplement ang tatak
May kanabo sa nagapamangkot kon kanasin o ining local chief executives, kalaba mayor ini sila tanan, lima ini sila ngagin padalaan na sang show cause order sang DILG ti ini nga order ni naga-obligar sila, nagamando sila nga mag-explicar kamo, magpathag kamo, i-justify nyo kung nga anahimo nyo to ang pagpabakunan nyo, bisan waay pa kamo nalakip sa priority list sa listahan sang gobyerno. No, ara-arang ila siningalan, ara sila bilang mga mayors, ginkabig sang DILG ang mga mayors nga essential workers. Tiara sila nabutang sa priority group. Man ang priority group, pilak bilog naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 ka grupo. Sa 12 ka grupo, harap pa lang sa number 1 kag number 2, ti number 4, dara nalakip ang mga local chief executives. Damo pa rin question mo, nga ang mga mayors, ti pwede man sila matawag frontliners. Ti pwede sila sa A1 eh. Oh. Kaya ang group 1, ang maning ginatawag nga A1, priority group A1. Ano ni sila? Frontline workers sa health facilities, sa national kag lokal, private kag public health professionals, non-professionals, pareho sa estudyante, nursing aides, janitors, barangay health workers, etc. A2, priority group A2, senior citizens, nagaedad sang 60 anyos pasaka, ti ang mga medical frontliners nga 60 anyos pasaka, makabig sila nga senior citizens na hindi sila pwedeng bakunahan sa Sinovac. Kaya Sinovac, di pwede pa bakuna sa senior citizens. Kanamo na sa mga senior citizens na bakunahan diri sa Negros Occidental, dira palang kutob ang pagbakuna, way malabutan ang A3 kag A4. Ang A3, persons with comorbidities not otherwise included in the preceding categories. Ang A4, frontline personnel sa essential sector, diri nalakip ang mga local chief executives, ang mayors, diri sila nalakip sa A4. Kung si Interior Secretary E.P. Baco Dinsing, ang pambalon, may mga alkaldes guro nga nag-decide na ya nga magpabakuna kay sa ilang sa nga lugar o the best jutay sa mga nagpabakuna. Ikadawa nga problema na eksperyensyahan nila ang bakuna nga nag-inabot sila daw hindi magamit kaya mausik lang. No? Amo ning isa sa mga rason ni Mayor Escalante. Tamo sang bakuna nag-abot sa ila, ibanti base kon nugon blat, may presyo ini bakuna ni. Di March 19 to nagpabakuna si Mayor Biboy Escalante o Biboy Yap sa ang Escalante City. Subong adlaw ang DILG nagpagwa sang listahan sa mga local chief executives, 5 ini ka mga alkalde taran. Nga mo na sila ang ginpadalaan sang show cause order. Sa 5 di way pa di malakip ang ngalan ni Mayor Biboy Yap sa Escalante City. Sino yung 5 ni? Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. South Cotabato Mayor Dibo Tuan. Santo Niño, South Cotabato Mayor Solpicio Villalobos. Legazpi City Albay Mayor Noel Rasa. Kag Bataraza Palawan Mayor Abraham Iba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nga madutla na sila sa kaso kung pati kung di ba na ma-justify nila tanan siguro daw. Si Mayor Escalante kay na sa amon, Mayor Yap kay na sa amon sa nga pag-angot dara sa may Kapitolyo Provincial. Silingate kon mapriso ti papriso tay. Tuway man daw to kalabanan nga mga local chief executives naging padalaan sang show cause order na justify man nila taran ang ila sa nga mga ginapanggahimo. Ining show cause orders ni nagsunod-sunod nag-uso na diri sa gobyerno sa Pilipinas.
May mga lokal, may mga barangay kapitan ganing ipadalaan nimo sa SAP to ba sa hindi plastado nga panagtag sang SAP atong Social Amelioration Program. Di ba lang damo-damo to nga mga damo to local chief executives opisyal sa barangay kay padalaan man sang Shokos order sa nga DILG. Ti kalabanan to na ka-explicar man na justify Manila. Ti mga ka-aksyon no. Nakadamo sa mga LGUs ang nagareklamo sa pabago-bago kag wide ka sa lalanto nga rules nga ginapagwa sang gobyerno nasyonal. Ting kalabanan sinisila laban-laban na ma-justify Manila ni. Ti banaunta kon sa sunod nga listahan ay ipagwa sa nga DILG nga mga listahan sa nga local chief executives. Nga padalaan nila sang Shokos order la tamonta ko naranangalan ni Mayor Bibuyap. Kamanti, raman di man ka-deny si Mayor Bibuyap kay nakaka-post sa official Facebook page nila eh. Na balita dari sa Action Radio, may picture pa gani na kuwagin pagwa man dari sa Action Radio nga nagapabakuna sang Sinovac si Escalante City Mayor Biboy Yap. Grabe no, grabe nga senaryo nesbong nagginamon-gumon na daw ang mga problema. Di magala pa kita binasulay de. Kasi maglala pa kibla. Kag matak-an ang tasa-tagsa. Ang kaluluoy de ultimo nga mga tao. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa mga high blood na, iba na gina-high blood na ni sa pamati ni, gina-high blood na ni sang kakatabo subong sa atong sa nga nasyon. Amanan pagid nga may ginabatsag man nga diabetes. Hindi ko na i-blood ka kung na diabetes ka isa lang marekomendar ko. Panyawan Herbal Capsule. Litaway tamalubutan tutok kamakaroon sa Action Farming Line basta Miyerkules Action Artay Hupon alas 7 tubdo alas 9 sang gabi. Sa mga nagpadala dugang sa ila sa ring mensahe sa ato sa ring live stream, way tamalubutan po pasensya lang buwas naman na, okay? Action Reports Afternoon Edition, magabalik buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod. Action